Probinsya sang Guimaras Padayon sa gihapon ang pagpatuman sang istrikto nga mga protocol sa pihak sang pagpahalog sa protocol sa syudad sang Iloilo. 18 ka miyembro sang Guimaras Provincial Board nagpa-swab kag nag-quarantine. Si John Sala nakatutok. Ginpahalogan na sang Iloilo City Government ang ginapatuman nga protocol bisan gin-extend ang Modified Enhanced Community Quarantine status ang syudad. Apisar sini magapabilin sa gihapon ang strikto nga mga protocol sa probinsya sang Guimaras agud malikawan ang paglaptas ang virus. Nothing has changed so far, Padayon. We will just have to evaluate probably sa exit home this Friday. Magapabilin ng 6 a.m. to 3 p.m. nga biyahe sa mga fast craft kag Roro, 5 a.m. to 4 p.m. nga biyahe sa mga public transport sa probinsya, 6 a.m. to 1 p.m. lang makabukas ang mga establishmento, maluwas na lang sa mga butika nga tubtob 3 p.m. Samtang ginpaydalom sa swab test kag quarantine ang 18 ka mga miyembro sa Guimaras Provincial Board. Sino kay Vice Governor Gando, Hunyo 13 sang ginpaydalom sa swab test ang isa ka board member matapos nagpositibo sa COVID-19 ang iya utod. Sang Hunyo 14 nagpabalo ang nasambit nga board member nga nagpositibo ini sa COVID-19 rason yung quarantine kag nagpaswab ang mga upod sini nga nagtambong sa sesyon. Apang sa ulihin ay baluan nga nagsala lang ang ginhatag nga resulta sa ospital kag negatibo gali sa virus ang nasambit nga board member. Ang mo pa dayon nga nagtawag na kami board member Frank ng pangayag isa pa sa ilo na may aras ng confusion nga natuga kay suno sa iya sa pag-check sa iya ngalan sa sining hospital it happened nga may tuwa ka filtran. Pati siling nato, maayo na lang na nagapangilapan kita, no? Sa bunga daw natala ng magwang resulta sang RT-PCR test sa mga miyembro sang Guimaras Provincial Board. Upod kay si Lurin Duque, John Sala, 1 Western Visayas.